Press ka nga balita. Labas pa. SAS versus Church of God. Sinong may sala? Gani, binag-binagon ta. Partida PPP, pongko plus ta pamati, kay sugodan ta. Sin o gid ba lang may sala? Si SAS, nga ginimbitaran as guest speaker? O kung ang Church of God nga venue sang graduation? Gani isa-isa kun pa binag-binagon. Una, Church of God. Sa tanan nga simbahan, lugar o kon pungsod, may kanya-kanya sila nga rules and regulations. Hindi ta maintindihan ang ilang ginapatihan, pero aton respetaron. Respeto is the key. Example. Abi ikaw, maobra sa ibang nga pungsod. Nagkadto ikaw sa Singapore para magtrabaho. Pag-abot dito, hambal ni madam, siling ni madam, hindi ko gusto magdala ka sang lalaki. Kaya kung magdala ka, pakalinonta ka. Simple, di ba? Ganhon mo kay manbigaon ka, nagdala ka gid sang lalaki. Gain bam-bam ka nadakpan ni madam. Gain pahalin ka. Parehas na. So wala sala ang Church of God. Kay man may patakaran sila nga dapat sundon. Kaduha, si SAS. Si SAS naghatag sang speech. Very inspirational, motivational. Makahatag sang fresh nga perspective sa mga fresh graduates. Maayo, manaming yang advocacy. Pero, sala ang venue. Example. For example, ako, mapa-Thailand. Ginimbitaran ako mapa-Thailand para mag-ubra. Kung sino nag-imbitar sa akon, syempre, ako iya gaydan. Hambalan niya ko, hindi mo ni paghimuon kay basi mapriso ka. Gaydan niya ako nung akong dapat himuon. Gani si SAS. Wala man sang sala, isa siya ka biktima. Kung wala sala si SAS, wala man sala ang Church of God, sino ang basulon ta. Wala na sang iban. Ang organizer sang graduation sang ila eskwelahan. Sinong may sala? Ang organizer sang eskwelahan nga nagpatigayon sang graduation. Kadamo sang venue. Pwede sa plaza. Pwede sa conference hall. Pwede sa mall. Nga tigdugi ka mo sa Church of God nga kadamo sang ilang rules and regulation. Sigurado gid ako, antes kamo to nagpatigayon sa inyo graduation, gid istoryahan kamo, ginhambalan kamo. Nga mo ning hindi pwede, amo ning pwede mo, amo ning hindi pwede. Di ba? Pero tungod may batasan na sige lang, basi makalusot kita. Sigihon ta, basi hindi nila manotisyahan. Kabalan, batinggilan. Kilang tawa ang inyo ginhimo. Nag-create kamo sang faction. Sa duha ka grupo, mambalang iban. Manani mga taga-simbahan, do matyagan mo sa mga perpekto ng mga pastor nila gapang babahi man. Sa kasala paged, duha na. Amba naman sila. Manani mga transgender, kaperte. Matyagan na privilege sila. Apinan sila. Biktima sila nga duha. Ang Church of God, biktima. Si SAS, biktima. Ganing basolon ta ang organizers ang eskwelahan nila. Wala sang iban. Kay man, ginhambalan na gid sila nga hindi pwede, ginsige pa kay basi makalusot sila. Manatali kung kamong nahuyan. Lan tawa, nadulaan sang pagrespeto. Tungod, mga batinggilan kamo. Pinunto ng inyo, kag ginago.